7. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes sa 8 na bulan sang Agosto tuig 2022. Antes ang pila naton ka mga balita kag isyo, standby anay. Plus report upod sa patrol, upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon at aksidente naman sa Dalanon sining aga involving sa multicab, tricycle, kag isa ka sniper nga motorcycle subong sini. Ang isa, I believe, ang driver sang sining sniper nga motorcycle, Aksyon na Fred. Umani ang adi karon nagahamyangon sa may pangulihi nga goma sang salakyan nga multicab action Fred nga ginatabunan na no this time sa sining aksidente natabo diri sa atubang sang emission center sa dalan sang Circumferential Road, Barangay Alihis, Action na Fred, no. And ari naman diri ang mga kapulisan sa Idaloman sa police station number 7 i-check sabi kay ari naman diri Action na Fred, no. Ang investigador sa sining kaso i-check ko kadali si Sir Martin may identity na Action na Fred, no. Ang ining biktima nga natabo diri sa sining biktima sang aksidente sa Dalanon, Action na Fred. Ari naman diri si SPO sa Canyon, ang traffic investigator nga police station number 7. Sir, nagkasubo sa Action Radio. Initial lang, sir. Ano gini ang plastada natabo ni nga aksidente, Sergeant? May aga. So, may bigla aksidente nga naglunta diri sa may South Circumferential Road. Pasado alas 5 ng kon. Sini nga aga. So, tatlo ka vehicle involved. May Suzuki Carry van, vehicle number 1. Gina-drive siya ni Mr. Warren Clancy, Itugli, 42 years old, married, taga Village, Barangay Panukoy, no? So, going south direction. Ang rason nga vehicle ta muna siyang Yamaha Sniper 150 with sidecar. Ginaman niyo ni vehicle number 2 ta Honda Team X muna siyang tricycle, no. Ginaman niyo siya ni Jan Kadayday Alipuon, 23 years old, single, taga Purok Malapitan, Bangilis, bali deliver ng mga tinapay. So nag-overtake ni siya sa right side ng aton nga Suzuki Carry. So nagwa siya linya, ginkaon niya ang linya sa vehicle number 3 ta nga muni ang Yamaha Sniper. So tungod sang distansya nga do tama kalapit way na siya nakabalik siya nga lane. So nag-impact ito sa motorsiklo ta, no. Nga ginadrivean ni Louie Vergara Ihamon taga Purok Saint Ezekiel, Barangay Lumanan, Bacolod City. Among siyang driver sang Yamaha Sniper. Going ni siya north direction. Katun siya sa Bangka Metal Bla. Halin siya sa Lumanan, siguro madutin siya. So among siya nag-impakanay sila sa tricycle. Pag naglabog siya motor, nagtupa siya sa kiri naton nga going south. So dito siya sa likod sa parte sa left rear tire sa aton nga kiri dito siya nagtupa. So muna nga nalapakan kini yang ulo. Ang status ang victim patay gid.
Suno sa mga tinding kuat naton, ambulansya to no, way na sign of life. So, ginawlatan na lang pamilya kung ano lang decision. Sige, sir. Ang iban diri may mga magluwas diri, sir, may mga nagkasan sa sining aksidente sakay sa tricycle. So, way naman. Hindi ko man lang itong rider. May minor nga. Magluwas lang gid diri sa driver sang motorcycle amo ni aga napatay. Amo na siya napatay. Ang status karon sining driver sang multicab. Dalon na rin sila. Ang multicab ko ang tricycle, dalon na rin sila sa Station 7 for regimentary, no? Gara na lang na sa pamilya kung magpasaka sila sa kaso. Sir, anong pangalan diwat sining napatay, sir? Ang aton nga victim, si Lowe Vergara Ihamon, 41 years old. Taga Purok St. Ezekiel na siya, Barangay Handumanan, Bacolod City. Aksyon na, Fred, no? Tagyo-gid, sir, si Police Staff Sergeant, Okay. Police Staff Sergeant, kanyon aksyon na, Fred, no? Subog sini, ang ari pagyapon sa may kilid sang dalan, ang ining biktima. Ang biktima nga si Louis Vergara, aksyon na, Fred, no? Ginahulatan na lang ang disposition because base naman sa responding team sa CRRMO, especially yung sa Admitis Action na Fred, no? Ang ambulansya nila, ang ilasin nga medical o medics na naghahambal nga no signs of life action na Fred. So far, umuli ang pinaka-latest nga diri sa angot sa aksidente sa Dalanon involving isang multicab, tricycle, kag ang isa ka motorsiklo. Para sa flash report with action Nani Kiraw, ini si Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 6:45. Aga pa ang disgrasya, no? Ining aton flash report gindulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagtapik sa aton lawas. D3 Bayo tambal man sa ubosipon kagilanat, tag 14 pesos lang produkto. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentulin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya made in Malacanang. Kundi tapos sa pelikula, reklamo to sila, purting reklamo sang pila ka kaparian kag mga madre. Atong isa kay Sina nga si Anay Presidente Corazon Aquino nagamadyong upod sa mga madre. Hindi pagid ayawan sa karon ang direktor nagaplano pagid nga maghimo sang ikaduha pagid nga pelikula may angot gihapon sa pamilya Marcos. Kuno ipakita nila nga hindi ang mga Marcos ang nagpapatay kaya na Senador Benigno Aquino o Ninoy Aquino Jr. sa Agosto 21. Ang punto naton ga sinagana lang ang pelikula kay gapungko sumungti ang bata ni Ferdinand Marcos Sr. Ti ang Catholic Bishop sa Central Philippines sa Diocese sa San Carlos, grabe. Ni Bishop Gerardo Alminasa, sila niya ining pelikula, dapat i-boycott ini ang Made in Malacanang. Nya wala huya, klase nga pelikula ni. Kag dapat niya mangayo sila sang pasaylo. Ang producer, ang scriptwriter, director nga nag-promote sining pelikula, dapat nga mag-public sila, pangayo, pasensya sa mga madre sang Carmelite, sa mga pamilya ni Presidente Cory Aquino, pumuluyo sang pungsod Pilipinas, bangod sang wala ginbasihan, palagpat kag makahuluya nga klase pelikula. Wala gin kuhaan statement ang mga madre sa Carmelite
sining ginpagwa nga pelikula Made in Malacanang. Sila niya daw pakahuya sa pamilya ni. Hamak mo niya nga hindi lang ipakahuya ng pamilya, nagtaliwan na siya na presidente Cory Aquino, pinakahuyan pa nila ang mga madre. Amo tong situasyon nga purti kay tal-ital, ibutang mo ya sa isina, Made in Malacanang, nga nagamadyong siya na presidente Cory Aquino kag ang mga madre. Ba, daga lala ang sitwasyon. Samtang ginapagwapo sa Malacanang ang pamilya Marcos, amat-amat man nga nagaarangka na karon ang pila ka mga kaparian subong man kasimbahanan bangod suno sa ila daw ginaisla naton ang kasaysayan sang pungsod Pilipinas. Wala pa ko kita sini nga pelikula ame. Pagwaan nyo ang lantawon ta. Kung daw ang pagpagwa sang pelikula gasugid malamatuod, tingaaman nga pungga naton. Pero kung binutig, ate ang pumuluyong Pilipino ang magahusga. Kung bala ang pelikula laban sa binutig sang sa kamatuoran. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 53. Babalik kami pagkatapos ini. Mga trabaho kasubong sa construction worker, taxi driver, kargador sa merkado, mangingisda o kung sa opisina, kinahanglan mo sa kabulig sa pagpangabuhi. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kung kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon ituban sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maituban o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration. Radio Philippine Standard Time, lasay 59, isabit ko lang makadali niyo. Inibilang House Bill 3220. Ano ini siya? Nga ang mga empleyado nga mag-edad 65 anyos, kundi sa gobyerno, amo na yung retirement age sang gobyerno. Depende kung mag-retire ka temprano, pero ang retirement age gid 65. Kung mapasar ining hagna nga ni, ang 65 anyos, kung mabakod pa siya, mapagsik kag maayo pang kondisyon sang lawas siya, pwede siya makapadayon sa iya trabaho. O kon, pwede man nga mag-retire siya kag makapangita sang lain nga trabaho. Ang buot silingon, hindi sa pagdumilian nga makapangita sang trabaho basta maayo pang lawas, maayo pang kondisyon. Kay kadamo sang aton mga kauturan nga 65 anyos pasaka mabakod pa ang lawas. Ti amo ini nga kung mapasar ini siya, kakason ining yatawag anti-age discrimination law. O kung hindi ka na pwede pagbatunon pa sa mga opisina, sa mga trabaho, kung sobra ka na 60 o 65 anyos. Kung mapasar ini nga laye, pwede pa makatrabaho. Basta maayo ang lawas. Di kadamo pa. Suno sining magaduso sang among hagna, madamo sang 60 pasaka ang edad nga maayo pang lawas kag willing pa nga magtrabaho. So, kung mapasar ini, ang 65 anyos, kung mag-retire ka, pwede ka kayo nga magsige trabaho. Depende pa na sa ipakita mo nga prescription sa doktor nga willing ka pa kag makasarang pa ang lawas mo nga magtrabaho. Maayo man niya. Kaya kadamo sa mga malam na subong nga mabakod bang lawas pero wala na trabaho kaya hindi na mabaton sa anuman nga kompanya
kag sa diin mga sangasang gobyerno. Pero kung manginlayi ini, pwede sir, bisan 65 hasta 70 kung mabakod ng lawas, pwede pa makatrabaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 2. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Ako si Manuel Saez. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, Aksyon Balita Morning Edition, upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!